ka mga hitabo sa atong sa palibot sa atong pungsod Pilipinas kung ano man ang mga importante nga nagakatabo. Atong sulat nga pagabasahon sa karon niya nga hapon, ining nahanungod sa isa ka bana na nagaproblema siya subong kay daw hindi mabaton sang iya asawa nga may bata siya sa luwas or bata magluwas sa iya asawa, di ba? O may ara nga makabaton sina may ara man hindi, pero may lang ka isa kun isa, no? Kung mga magsobra pagid abi baluon tang pagkatawo sining aton letter sender sa karon iya nga hapon, para man sa inyo dira mga mensahe. Pwede na naton karon mapadala sa atong sinitext hotline. Send nyo lang sa inyo mga cellphone sa atong sinitext hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga nakaupod man sa aton online, Tita, simple malang. Kami ara kita dira chat room. Na? Pwede ninyo dira mapadala ang inyo mga mensahe sa aton chat room. Inyo greetings, inyo man mga reactions, inyo man mga suggestions. O sa mga nagapamangkot naman dira, Tita Wilma, kamusta na? Aton sa ni promo. Ang dakop ka, ano ka? Daog ka, Ruleta promo. May ara naman kita winners na, may ara naman nga naka-claim sang iya sinipremyo, may ara nga magakuha pa sang iya sinipremyo. Hibaluon man naton ina karon. Aton man tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope, gani relax lang ka modera. Kung ano naman mga babatian naton iya nga aton sinikalingawan karon nga adlaw nga aton sa ni horoscope sa bantayan ninyong inyo tag sa ka zodiac sign kag ano pagid titawe sa mga nakambal diri kay ina paano kami kay wala pa kuno sila sang coupon pwede ka pa ma-share na pwede ka pa diri ka pa ma-share kag makapangayo sa Action Radio sang imong sini coupon para ikaw man makapartisipar sa ito dakup ka daog ka ruleta promo. Kag dugay-dugay, mga basa man si Tita Wilma sang atong sinisulat para sa inyo, pero relax lang anay ha. Ang atong nanay food supplement, syempre ang atong sa ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kabalugid kita nga ang Dr. Pinoy Squalene Capsule is 100% pure squalene. Wala lamod chemical, wala man sa malain na side effects sa aton lawas. Kag isa sa mga ingrediente or isa man sa mga makuha neton halin sa pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Architect-Kupon, the Anchorwoman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma. I'm Sugaton. They call me Tita Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga